Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunang nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Marso 21 tuig 2022. Makitan kita live sa official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Action and Defense. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Untat biyahe, tubtub na lamang subong nga adlaw. Ulan nga pagsapol, pati gayunon sa Bacolod kada. Sa balita national, alam ka Regional Wage Board nakabaton petisyon para sa pagpasaka sang minimum wage. Big time oil price rollback, ipatuman buwas nga adlaw. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa work. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:10 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ging kompormara ni Elizabeth Catalbas ang presidente sang FIBACDA nga tubtob na lamang sining hapon ng ila ginapatigaw nga transport strike kaupod ang grupo sang Stone kag Undok. Ini ang desisyon suno kay Catalbas ang resulta sang ginpatigaw nga hearing sang Committee on Transportation sa Kongreso subong adlaw sa din positibo nga ginpamatian kag ginaktuhan sang National LTFRB. Ginpahayag ni Catalbas nga balik na sa normal nga pagbiyahe ang ilang mga miyembro buwas nga adlaw Marso 22. Kadungan man sang pagpatigayon nga meeting upod ang pamunuan sang LTFRB sa Region 6 nga natala na personal nga makigsapol sa ilahanay buwas nga adlaw Martes.
Gain pahayag sini nga pilaman ka mga importante nga issue nga ila pagatalakayon buwas nga daw pod sa LTFRB ang ginalakipan sang bulik pinansyal nga programa sa amo nga talatapan sa dinangin manubo lamang nga porsyento sa mga drivers sa Bacolod ug Negros Occidental ang masami nga makabaton sang amo nga ayuda. Lubos man sinagin pasalamatan ang ginhimo nga pagtambong sa mga committee hearing na Nailon District Congressman Greg Gasataya, kagabang likod party list Congressman Stephen Paduano nga among nagdala sang ila ginaduso nga kausa. Pahuay nila nga na ang driver ko rumabiyay na nanganay kay tungod sa isa kadlaw sa Sir Art Maluoy ka man. Kay tungod nga kanami isang resulta sa amon pagpanawagan ng karong adlaw. Do kanami man kay nagbulig gud din duwarta ka congressman. Dapat yan ang tingog ni Elizabeth Catalbas, ang presidente sang FABACDA. In kalipay ni abang lingkod party list Congressman Stephen Paduano ang positibong resulta sang iya pakigbahin sa Transportation Committee hearing sa Kongreso sini nga adlaw kaupod kay Lone District Congressman Greg Gasataya. Sunog kay Paduano antes pa man sang ina hearing sa Kongreso isa kapag sinapol ang iyagin patigayon kahapon nga adlaw kaupod kay Congressman Gasataya agud hibaloon ang ilang mga concern kag demanda. Nagpasalamat si Paduano sa positibo nga pag-akto sang LTFRB National nga nagkomiter sa pagpadala sa ilang mga opisyales gikan sa Region 6 para sa pagpatigayon sang isa ka dialogo. Ginkumpirmar man sini ang nagdesisyon ng tanan nga mga transport leaders nga ini sila magauntat na sang ilang ginhimo nga pagprotesta kag magabalik na sa ilang pagbiyahe buwas nga adlaw. Samtang ginpahayag naman ni Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Committee on Laws nga pwede kasuhan ng persona nga nagbalabag sa mga drivers nga magbiyahe sa tion na sang untat biyahe. Sa interview sa Action Radio ginpahayag ni Ramos nagaserbi man nga chair sang Committee on Transportation nga pwede pasakan sang kaso kriminal nga coercion ang magbalabag sa mga luyag magbiyahe. Ginpatag ni Ramos nga ang coercion ang nagakatabo kun punggan ang sa kapersona nga maghimo sang legal nga butang. Sa karon wala pa sa may nabaton nga reklamo si Ramos angon sa duha kadlaw nga transport strike. Sa libloan nga may mga transport group sa Bacolod City ang nag-flag down sa mga taxi, tricycle kag jeep nga nagabiyahe para pangabayon ng kag-updan ang ilang kausa kag panawagan sa gobyerno nga i-suspend ang VAT o kon value added tax kag excise tax lakip man ang fuel subsidy. Wala sa nakita nga problema si Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II sa operasyon sa mga opisina sa Kapitolyo Provincial sa adlaw sang transport strike sa syudad sa Bacolod. Suno kay Diaz, tanan niya mga empleyado nga wala sang kaugalingon nga salakyan ang nasugat sang Capital Cab Service kag provincial buses halin sa mga bus stops. Ini nga mga empleyado ang gindulong man matapos ang alas 5 sang hapon nga trabaho sa bus stop nga ginkuwaan sa ila agud nga makasakay sa iban nga salakyan papuli sa ila puloy-an. Ang untat biyahe ginpatigayon sang tatlo ka dalago nga transport group sa probinsya agud diprotesta ang sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa produkto sa petrolyo. Sa iban nga balita lokal, para matutukan ang problema sa illegal nga droga, magpatigayon na sa kada bulan nga pagsinapol ang Bacolod City Anti-Drug Abuse Council o kon KADAG nga sadto nagapatigayon sa pagsinapol sa kada quarter. Ginpahayag ng Executive Assistant Moises de la Cruz sini ang kasugtan sa first quarter meeting sa KADAG sa daigin talakay ang pagtutok sa barangay sa drug clearing programa. Base sa record tuto Desyembre 2021, ang Bacolod City ang may masobra 4,000 ka mga drug surrenderers kag masobra 3,000 diri ang wala sang trabaho. Damlag lang milyones pesos nga balaw sang illegal nga droga ang nakompiskal sa otoridad sa Bacolod. Ginalantaw ni De La Cruz nga hindi man magsulod ang droga sa syudad kun wala sang may naga-usara. Sa karon may 13 ka barangay ang Bacolod City nga ginakabig drug cleared barangay. Ginsapol ni Acting Negros Occidental Comelec Supervisor Attorney Roberto Salazar ang mga department kag division heads ng gobyerno probinsyal agud hambalan ang mga legal provisions may kang tanan sa natala nga eleksyon. Sa aktibidad ginpatigayon sa social hall sa Kapitolyo Provincial upod man sa Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II kag Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelas Jr. Ginhatagan ang tagsa-tagsa sang kahigayunan nga makapamangkot kung ano ang mga ginadumilian nga aktibidad sa pagsugod sang kampanya. Suno kay Salazar, iya ginpatag nga sandig sa Comelec Resolution number 10747, may mga parameters nga dapat sundon sa pag-release, disbursement o kon expenditures
sang public funds, construction kag delivery sang public works, lakip na ang appointment, transfer, suspension kag details sa mga government officials and employees. May panugyan naman si Salazar kung paano gastuhon ang pondo ng gobyerno kag pag-usar sa mga government facilities sa partisan political activities. Ini nga mga pagsulundan ang napaidalom sa Commission on Election o COMELEC kag Civil Service Commission Joint Circular No. 001 Series of 2016. Una sa balita, una sa aksyon! DTX 500 capsule Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Lamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang Sa COVID-19 pandemic, madamo sing Lasay sa 26 sa Action Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. May 6 na ka mga regional wage boards ang nakabaton sang petisyon para sa pagpasaka sang minimum wage. Sa laging handa briefing subong adlaw ginpahayag ni Dole Secretary Benjo Benavides ang mga petisyon ang ipaidalom sa proseso nga ginalakipan sang hearings kag public consultations. Hindi pa makahatag sang timeline si Benavides kung saan ipagawa ang desisyon pero posible sa Mayo kon Hunyo. Kasunod nga kinahanglan pa iproseso sang regional boards ang mga petisyon na base man sa rules and regulation. Sa bahin sang National Capital Region, sa karon yara sa 537 pesos ang minimum wage. Una na nga ginasuportahan sang Malacanang ang pag-review sang minimum wage. Sugataon sang big time all price rollback ang mga motorista buwas nga adlaw. Sa separadong advisory sa ginpahayag sang Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Philippines Incorporated nga magapanubo ini sa presyo sang gasolina sa 5 ka pesos kag 45 sentimos sa kada litro. 11 pesos kag 45 sentimos naman sa kada litro sang diesel, kag 8 pesos kag 55 sentimos sa kerosene. Maga-implementar man sa pareho nga pagbago sa presyo ang Petrogas magluwas sa kerosene nga wala sininadala. Ang pagrubo sa presyo mag-epekto na 6 ang aga adlaw sa Martes. Sa iban nga balita sa nasyonal, ginpahayag sang CIDG nga ila karon ginaimbestigahan ang 8 ka mga formal nga mga kaso sang nagkaladula nga mga manugbulang nga ginalakipan sang 34 ka mga tawo. Sa Senate hearing nga ginpahayag ni CIDG Director Police Brigadier General Eliseo Cruz ang kaso nga ginaimbestigahan ang humalin sang Abril 18 tuig 2021 tubtob Enero 13 tuig 2022. Sa case number 1 sa din-anom ka mga manugbulang ang missing sa Enero 13 tuig 2022 sa may Manila Arena sa may Santa Ana, Manila. Ginpahayag ni Cruz nga 3 ka mga saksi ang naghatag sang ila sworn statements. Ginpahayag sang CIDG Director nga ginpahayag man sang saksi nga ila nagkilalang 6 ka mga suspect samtang ginhingada naman sang 2 ka iban pa nga mga saksi ang ginaligara 2 pagid ka mga tawo nga imbolbado man sa insidente. Ginpahayag ni Cruz nga nakakuha ang mga investigador sang mga ebidensya kangay sang CCTV footage kag telecommunication subscribers sa information kag traffic data para suportahan ang mga pahayag sa mga testigo. Nagpasiguro ang CIDG nga maid-aid nga gina-review sang PNP legal officers kag CIDG investigators ang mga pahayag sa mga testigo kag mga ebidensya. Action Radio Philippine Standard Time na 6:28 ginpahayag ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso ang iya plano para sa gobyerno nasyonal nga maga-invest ini sa local entertainment industry agud mangin competitive sa global stage pareho sa mga Koreans ay ginhimo sila popular nga mga telenovela subong man sang K-pop. Kalakip sa ginaduso ni Dumagoso nga tagan kapital sa entertainment industry amo ang television, movies kag may kaanggid nga mga avenues. Luyag sang Action Democratic Presidential Aspirant nga makopya ang Korean model kag ipakita ang creativity kag talento sa mga Pinoy. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time las 6:30. Medyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Marso 21 tuig 2022. Saliwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense. Kag Action Dale Salazar, mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!